The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Sanggunian In Action, programa nga nadulong sa inyo sang Sangguniang Panlalawigan nga ginapangunahan ni Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer. Sanggunian In Action, hibaloon ang mga programa, mga resolusyon kag mga ordinansa nga ginapasad para sa kayuhan sang aton probinsya. Sanggunian In Action, upod kay SP Information Officer Bert Ladera. Sanggunian In Action. Aton kilalahon na makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Sangguniang Kabataan President, ex-officio board member Maria Angelica Bianca Requinto Espinosa. Liga ng mga Barangay President, ex-officio board member Dorothy Paez. Councilors League President, ex-officio board member Ramon Soliano. First District Board members Marcelo Valentine Sirag, Joan Herminanda. Second District Board members Rolito Kahilig, June Mundihar. Third District Board members Jason Gonzalez, Matt Palabrica. Fourth District Board members Rolando Distura, Domingo Oso Jr. Fifth District Board members Carol V. Espinosa Diaz, Binky April Tupas. Kagang presiding officer Vice Governor Christine Tingtinggarin. SP Secretary Attorney Raul Chusayco Jr. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, labi na sa mga pamuluyo sa bugos nga probinsya sa Iloilo. Oras naman para sa Sanggunian In Action, 50 minutos nga update, balita, developments kag interviews. Upod sa gyapon sa labing una nga babayi nga vice gobernador sa probinsya sang Iloilo, Vice Governor Christine Tingtinggarin. Presiding officer sa ato nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan. Ato natagan sa igtalupangod ang masangkad nga serbisyo kag matuod nga pagkabalaka sa tao sang 14th SP. Ini sa parayon man nga suporta kapag isa sang kabilugan nga 14th SP. Ang handom amo ang malagaran ang mapumuluyo sa probinsya sang Iloilo pagi sa pagpasad sa mapuslanon nga mga ordinansa kag mangintingog sa mga talalupangdon nga mga isyu nga angay hatagan sang pagpasulabi sa karon nga panahon paagi sa mga ginaduso nga mga resolusyon. Oktubre 15, 2023, ika-170 nga episode na kita. Ini ang ika-65 episode sa idalom sang 14th Iloilo SP kag ika-24 nga pagpalayag diri sa Bombo Radio Iloilo. Nagapabilin nga may mga COVID-19 cases pa sa syudad kag probinsya sang Iloilo kang hindi malipat sa masami nga pagsuksok sang face mask kag paghugas sang kamot-kamit nga abon kag tubig ukon ang paggamit sang alkohol. Bisan pa nga voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask, apang kinanglan manaton sa gyapon nga magpanagang batok sa iban pa nga makalalaton nga banatian. Ang ini nga programa parayon nga nagapanumdum sa tanan ng ato nga 14th Iloilo Sangguniang Panlalawigan or Provincial Board may mga 13 ka COVID-19 related ordinances nga nagagiya sa aton padulong sa new normal nga ato na nga ginausoy sa karon. Sanggunian In Action. Live kita sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz sa inyong mga radyo. Makita ang batian kita sa FB page sang Bombo Radio Iloilo kag sa FB page sang Sanggunian In Action. Sa ato niya nga pagpadayon, hibalaw na nato ng pila kang impormasyon nga natipon ang latest halin sa aton SP Connection. Elmalin Paredes sa bordo sa iyang report. Elmalin. Sanggunian In Action. Mayong hapon Doc Bert, mayong hapon sa mga tagpalamati sang Sanggunian In Action. Yari ang update sa 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Mabinungahon ang ginhiwat nga 63rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sang nagligad nga Martes sa pagpanguna sang mapisan kag dedikado sa serbisyo nga presiding officer nga si Vice Governor Christine Tingtinggarin. Kabahin sa magintalakay sa 63rd regular session ang duha ka provincial matters, 29 ka municipal matters, 22 ka committee reports, isa ka urgent measure, 3 ka unassigned business, kag isa ka measure for third and final reading. Sanggunian In Action. OFW Scholarship Program Ordinance sang Vice Gobernador aprobado na sa third and final reading sa 63rd regular session sang 14th SP. Ginaprubahan sa third and final reading sa ginhiwat nga 63rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang Provincial Ordinance Number 2023-305. Ang Provincial Ordinance Number 2023-305 may tigulo.
An ordinance establishing the scholarship program in the province of Iloilo for the children of overseas Filipino workers, OFW, who are in crisis situations and appropriating funds thereof. Nahibaluan nga ang author sini amo si Iloilo Vice Governor Christine Tingtinggarin, kag co-sponsor sa the 3rd District Board Member Jason Gonzales, kag 4th District Board Member Rolando Distura. Ang ordinansa pagkakilalahon bilang OFW Scholarship Program. Igahatag ini sa mga kwalipikado nga mga kabataan sang OFWs nga residente sang probinsya sang Iloilo sa kapin 6 ka bulan. Iga-deklarar nga yara sa crisis situation ang OFW sa mga masunod nga kabangdanan: political unrest, civil war, natural calamities, maltreatment, sickness, accident, disability, kag death. Ang OFW dependents dapat bata nga hindi maglapaw ang edad sa 21 anyos sang solo parents, single o kung kasado nga overseas Filipino workers. Sakop sang sininga scholarship program ang kabataan lamang sang overseas Filipino workers nga yara sa krisis nga na-enroll sa state colleges and universities nga sakop sang territorial jurisdiction sang probinsya sang Iloilo sa mga masunod nga mga napilian nga fields of specialization: educational program in agriculture, fisheries, and aquaculture, ecology, cooperative development, management, education, information technology, engineering, architecture, nursing, accountancy, kag iban pa nga kaangay nga patag. Dapat may general weighted average nga 80% o kung iya nga equivalent kag wala sang failing grade sa anuman nga subject. Naka-enroll sa anuman nga 4-year o kung 5-year baccalaureate course sa state college or university sakop sa territorial jurisdiction sang probinsya sang Iloilo. Wala sang iban nga scholarship grant, magluwas sa municipal assistance kag congressional assistance. Nakatapos ang high school, ngayara sa maayo nga physical kag mental health. Dapat makapasar sa pasinawan kag interview nga ginhiwat sang OFW Scholarship Management Board. Limitado lamang ini sa isa ka bata sang kada OFW. Dapat nagaganar sang hindi magsobra sa $600 kada bulan. Dapat hindi tagbaton sang anuman nga scholarship program magluwas sa ayuda gikan sa barangay, municipal o congressional grants. Ang mga benepisyo sa mga scholar amo ang mga masunod: housing, food and fare allowance 2,500 pesos per month, learning resource assistance 2,000 per semester, thesis research allowance 5,000 for graduating, group accident insurance 56 pesos annual. Ang kada legislative district dapat may alokasyon nga 5 ka scholar nga may kabugusan nga 25 ka scholar sa bugos ka probinsya sang Iloilo. Pagapainan ini sang 5,500,000 pesos para sa inisyal nga implementasyon sang sining nga ordinansa kag iga-charge sa budget sang Public Employment Service Office, PESO. Kag igalakip sa masunod nga Annual Appropriation Ordinance ukon supplemental budget sang probinsya sang Iloilo. For third and final reading, may I recognize the author, the proposer of this ordinance to cite on third and final reading the approval of this particular ordinance. Vice Governor. Yes, for B-3-1, I move for the approval of the Provincial Ordinance number 2023-305 entitled An Ordinance Establishing the Scholarship Program in the Province of Iloilo for the Children of Overseas Filipino Workers or OFWs who are in crisis situations and appropriating funds thereof. Authored by Honorable Christine Garin and co-sponsored Honorable Jason R. Gonzales and Honorable Roland P. Distura for third reading. Okay? On third and final reading, Your Honor, I move for the approval of Provincial Ordinance number 2023-305. For Provincial Ordinance number 2023-305, those who are in favor, please raise your right hand. Yes, Attorney Chasaico. It appears, Your Honor, that all members present voted in favor of the ordinance.
Thank you. Based on the voting, Provincial Ordinance Number 2023-305 entitled An Ordinance Establishing the Scholarship Program in the Province of Iloilo for the Children of Overseas Filipino Workers, OFWs who are in crisis situations, and appropriating funds thereof, authored by the Honorable Christine Garin and co-sponsored by Honorable Jason R. Gonzalez and Honorable Rolando Bilistura, is now approved under third and final reading. Thank you. Sanggunian in Action. 14th SP nagapakig-unong sa nalisdan nga himata sa nagtaliwan nga si punong barangay Henry Dormitorio sa barangay Tuburan, Pototan. Ginaprubahan unanimously sa mga nagtambo nga makatapos ang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo sa 63rd regular session ang resolution nga nagapakig-unong sa nalisdan nga mga himata sa nagtaliwan nga si punong barangay Henry Dormitorio sa barangay Tuburan, Pototan, Iloilo. Ang resolution may tigulo: Resolution expressing the deepest sympathies and heartfelt condolences of the Sangguniang Panlalawigan on behalf of the province of Iloilo to the bereaved family of Honorable Henry Q. Dormitorio, punong barangay o barangay Tuburan, Pototan, Iloilo, Liga ng mga Barangay Municipal Chapter President and ex-officio member of the Sangguniang Bayan of Pototan, Iloilo. Ginduso ini ni ex-officio board member Dorothy Paez ang Liga ng mga Barangay Provincial Federation President bilang sponsor. Kag nag-co-sponsor sa 3rd District Board member Matt Palabrica, ex-officio board member Ramon Soliano sa PCL Iloilo, 3rd District Board member Jason Gonzalez, 4th District Board member Rolando Distura, 4th District Board member Domingo Oso Jr., kag Vice Governor Christine Tingtinggarin. Nagtaliwan si Dormitorio sa edad nga 77 sa October 2, 2023. Nagserbi siya bilang punong barangay sa barangay Tuburan, Pototan, Iloilo umpisa 2010 tubtub 2018, kagikan 2018 tubtub 2023. Nagserbi man siya nga Liga President sa Pototan, Iloilo sugod 2022 tubtub 2023. Hindi siya malipatan kag magapabilin siya sa panghuna-huna sa mga tao nga iyan hatagan sang inspirasyon sa mga kabuhi nga iyan na improbar kag sa mga tagipusoon nga iyan natandog. Ang iya pagtaliwan dako nga kahulanan hindi lamang sa iya pamilya kag mga abyan kundi lakip man sa munisipalidad sang Pototan, sa partikular kag ang probinsya sang Iloilo sa pangkabuusan. Sa sini, angay lamang nga magpakig-unong ang Sangguniang Panlalawigan sa nalisdan nga himata kag mag-ambit sa ila kasubo. Expressing the deepest sympathies and heartfelt condolences of the Sangguniang Panlalawigan on behalf of the province of Iloilo to the bereaved family of Honorable Henry Q. Dormitorio, punong barangay o barangay Tuburan, Pototan, Iloilo, Liga ng mga Barangay Municipal Chapter President and ex-official member of the Sangguniang Bayan of Pototan, Iloilo. Whereas Honorable Henry Q. Dormitorio went back to the bosom of his Redeemer last October 2, 2023 at the age of 77. Whereas Honorable Dormitorio served as punong barangay Tuburan, Pototan, Iloilo from 2010 to 2018 and from 2018 up to the present. Whereas Honorable Dormitorio also served as the Liga President of Pototan, Iloilo from 2022 to the present. Whereas he will always be remembered in his memory, we live on in the people that he inspired, in the lives that he improved, in the hearts that he touched. Whereas the passing away of Honorable Henry Q. Dormitorio is a great loss not only to his family and friends but also to the municipality of Pototan and particularly to the province of Iloilo in general. As such, it is but right that this august body condoles with his bereaved family and share with their grief. Now therefore a motion of resolve as it is hereby resolved to express the deepest sympathies and heartfelt condolences of the Sangguniang Panlalawigan on behalf of the province of Iloilo to the bereaved family of Henry Q. Dormitorio, punong barangay Barangay Tuburan, Pototan, Iloilo, Liga ng mga Barangay Municipal Chapter President and ex-official member of the Sangguniang Bayan of Pototan, Iloilo, with a fervent prayer that these shall be comforted by the thought that it is God who give it and take it away, and in Him is our hope for eternal repose and perpetual life. Resolve further to furnish a copy of this resolution to the bereaved family of Henry Q. Dormitorio, Barangay Tuburan, Pototan, Iloilo for their information. This is also co-sponsored by Co-sponsored by Board Matt Palabrica, Board Ramon Soliano, Board
Member Jason Gonzalez, Board Member Rolly Disora, and Board Member Domingo Biloso, and Vice Member Christine. And Board Member Suliano also, Your Honor. Yes. It's included already. Okay. Okay, yes. Thank you. So move. I so move. So moved and second the motion. Seconded, unanimously seconded. Motion is approved. Sanggunian in Action. Memorandum of Understanding sa tunga sang IPG kag Innovations for Poverty Action aprobado sang 14th SP. Ginaprobahan sa 63rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang resolution nga nagahatag sang otoridad sa gobernador nga makaperma sa kasugtanan para sa pagpatuman sang Philippine Socio-Economic Panel Survey. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa makatapos sang 14th SP sang September 25, 2023 nga nagahingo sang otoridad nga makaperma sa Memorandum of Understanding MOU for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG kaupod ang Innovations for Poverty Action sa kolaborasyon sang Philippine Socio-Economic Panel Survey. Gin-certify sang gobernador ang urgency sang nasambit nga hinyo agod mapatuman gilayon ang kasugtanan. Nahibaluan nga ang kolaborasyon magadala sang data collection sa mga panimalay sa Iloilo. The undersigned would like to ask for authority to sign the herein Memorandum of Understanding between the Innovation for Poverty Action and the Provincial Government of Iloilo with the collaboration of the Philippine Socio-Economic Panel Survey. Attached is the favorable opinion of the Provincial Legal Office for your perusal. Signed, Governor Arthur Defensor Jr. For this unassigned business, Your Honor, I move for the passing of a resolution granting authority to the Governor to sign the Memorandum of Understanding between the Innovations for Poverty Action and the Social Government of Iloilo with the collaboration of the Philippine Socio-Economics Panel Survey. I so move. So moved and second the motion. Seconded by Honorable Cahilig Espinosa Soliano Tupas Paes Tias Paramrica and Distura. Motion is approved. Sanggunian in Action. Pag-aprobar sa kasugtanan sa pagtukod sang halfway house sa Camp Hernandez sa Dingle, ginpaiway sang 14th SP. Ginpaiway sa 63rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo ang pag-aprobar sa ginahinyo nga otoridad sang gobernador nga makaperma sa kasugtanan upod sa Department of Interior and Local Government DILG sa pagtukod sang halfway house. Nagsulat si Governor Arthur Defensor Jr. sa 14th SP sang September 25, 2023 nga nagahingo sang otoridad nga makaperma sa Memorandum of Agreement MOA for and on behalf sang Iloilo Provincial Government IPG upod sa Department of Interior and Local Government DILG sa pagbaton sang financial assistance sa balor nga 5 million pesos gikan sa DILG para sa konstruksyon sang halfway house para sa former rebels FRs kag sa former violent extremists FVEs sa ugsaran sang 301st Brigade Camp Hernandez Dingle Iloilo. Gin-certify sang gobernador ang urgency sang nasambit nga hinyo bilang isa sa requirements nga gina-require sang DILG para sa madasig nga pagsumiter. Una nga namangkot si 3rd District Board Member Matt Palabrica kung ano ang kahulugan sa milisya ng bayan. Ikaduha, kung nga IPG ang mabaton sang kwarta kag mapatukod sang struktura sa Camp Hernandez Dingle Iloilo kag kung sino ang madumala sa nasambit nga shelter. Sa bahin ni 2nd District Senior Board Member June Mundihar, IPG ang magatukod sang struktura tungod nga ang peace and order hindi lamang kabalaka sang army kag pulis kundi luyag man nga ilakip diri ang local government unit. Ginpamangkot man ni 2nd District Board Member Rolito Cahilig kung nga wala nalakip sa kasugtanan ng Philippine Army tungod sa ila lugar patindugon ang struktura. Nagpanugyan man si SP Secretary Attorney Raul Psycho Jr. nga dapat may kasugtanan kag pahanugot sa Philippine Army ang pagtindog sang struktura. Naghatag man sang maatag nga punto si 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz tuhoy diri kag iya ginplastar nga dapat may dokumento nga basihan sa pagpahanugot sang Philippine Army kag nasaad sa kasugtanan ang katungdanan sang kada isa tungod nga nasiling diri nga ang struktura pagadumalahan hindi lang sang isa ka partido kundi mayara sa maga-co-manage sa tion nga magpatindog ang halfway house. First, I would like to know the meaning of
on the third whereas of the memorandum of agreement. It is stated here, former New People's Army, former rebels, and members of the Militia ng Bayan. What do we mean by Militia ng Bayan? Good afternoon, Your Honor. Good afternoon to all the members of the Sangguniang Panlalawigan. No? Attorney Dave Robert Tapada from the DILG Iloilo Province. Militia ng Bayan are those reinforcers of the National People's Army, of the NPAs, I mean. Pardon? What? Again? These are the reinforcers of the NPA. What do you mean by reinforcers? Basi madala kami sa reinforcer. These are the supporters of the NPA. Okay. Identified by the Philippine Army sympathizers. Okay. Second, Madam Presiding Officer, the location of the project will be at the 301st Brigade Camp, Hernandez, Dingle, Iloilo. So why is it that the province will be the one to receive the money? And the second, who will implement? If the IPG will receive the money, is it the province of Iloilo that will construct the building? And after the construction, who will manage the said shelter? Since the IPG will be the one to handle the construction, or I don't know. So it depends on the answer of the DLG. On the part of the IPG, the identified construction site will be at the Camp Hernandez in Dingle, and the Iloilo Provincial Government being the implementing agency under our ECLIP program, the Enhanced Comprehensive Local Education Program, which is the construction of the halfway house. It will be co-managed by the IPG as well as the Philippine Army. Madam Chair, I think the provincial government is the one that will construct the halfway house, because this peace and order concern is, I think, whoever conceptualized that joint memorandum circular decided to involve the Iloilo provincial government, because this peace and order concern is not only the concern of the military, of the army. There should be involvement of the local government unit. My question is this a halfway house or a prison house? Because if we want to change the mindset of the rebels, we need to put that inside the military camp. Yeah. If it is managed by the PSWDO. Second, in the MOA, only 2 parties is involved in the signing of MOA. Why not put there the 301st Brigade as a third party, for them to have responsibility also with that building? So as the word implies, it's halfway house, no? Temporary shelter lang na sila. Samtang wala pa siya na reintegrate sa society. So meaning, as Ms. Rosa said, sa subong ang sitwasyon, kung mag-surrender, depende sa condition na mag-surrender, kung sa police, kung sa army. Kung sa police, ang police ang nag-tatap sa ila, no? Kung sa army, sa army. Pero iniya, basically, kung may halfway house, bali, dira na sila, no? And again, kung i-manage ka ni sir sa PSWDO nga, diri lang sabi sa probinsya, patindog na. May I add? Kaysa mo, waway man ang 301st Brigade nagapirma. Perhaps I can shed light, Madam Chair. Perhaps I can, may I shed light to this question of Board Member Kahilig? Po, Board, Madam Chair, these are returnees. And when they return to the fold of the law, their life is also in danger from the extremists. That's why it is just a temporary shelter to them while they are in the process of rehabilitation and undergoing, how do we call that? Returning to the fold of the law. So I think that is just a temporary place. And it is that area where we have unavailable land. I think if we adapt a halfway house outside that area, that will also be very dangerous. Because
these are returnees returning to the fold of the law. And take note, when you return to the fold of the law, you have enemies, not only from the state, but also from their own members. For me, what is not clear here is that who will maintain the halfway house, who will provide personnel on that halfway house, who will provide food for the returnees there, who will manage this halfway house, no? I think that is not clear. That's why I suggest that the DILG would come up with another memorandum of agreement so that it would be Clearer. It would be clear who will provide who will be responsible for the management, who will provide the personnel, who will provide for the foods, so that this would be a continuous program for the total and continuous rehabilitation of these surrenderies. Yes, Attorney Carol, sunod si board mo ni Harvey. Comment lang, Vice, no? Although we are very grateful, of course, that the funds are coming from the DILG, we are thankful nga diligin download sa aton so that we will be the implementer. But you have to remember that once we accept the responsibility of constructing it, we are now subject to COA audit rules and regulations. So the responsibility is now on us to satisfy all the requirements para hindi makita maiguan. Naging constructa on a property without the formal and explicit consent of the owner of the property. Now your contention is that it is government owned, but we have to remember that consent, especially over property or real property, cannot be implied. It has to be clear, it has to be specific, it has to be explicit. It cannot be implied just because they did not object. It means that they're already acceding. Okay? Because we would become sort of like builders in bad faith in constructing a property over a land that we are not managing. Worse, we do not over a property that we do not own. Yes, it is a government property, but we have to ascertain from them kaya it is possible nga, yes, government property, pero nabalaan ta bala na sigurado ta from them nga ang purpose ng sininga portions ng duta nga patindugan ta is really intended for this specific project. Kaya basi may ara man sila nga another intended purpose for this specific portion of land. Wala man siguro malain, I think, wala man sing may madula sa aton if waunta ang ilang express consent over this matter and include them as one of the signatory. Now, if it's not possible, kay damo paagyan, at least even on a separate document, we can do that. We have to hear straight from them nga okay lang gid nga patindugan for this particular purpose. And it was mentioned earlier that after the construction of the property, it will be co-managed. From the word itself, co-managed, the responsibility, our responsibility, it's as if it does not end there. Kaya co-managed, maghambal kita tani so responsibility of sang army, kundi ila na to. But when we say co-ownership or co-management, we again have to be very clear here in our MOA kung up to what extent our co-management will be, kung ano lang ang responsibility ta, and especially from them, kung anong responsibilidad also nila. Yes, I agree, no? Gintagaan lang tagani, again, task to implement this. But it doesn't mean nga just because mula ng olubrahong ta mag-implement, it ends there. We cannot close our eye nga may nakita na tanga flaws, nga may nakita na tanga questionable. I think kung hindi man lang okay ginadalian ta, but not to the expense nga i-violate ta ang certain rules, especially that of COA after this project has already been constructed. So tani lang gid, if you can clear in many other memorandum and authority that were given to the governor, clear that ang responsibilities pyramid, the responsibility of the first party are the following, and then gina-enumerate yun na, the responsibility of the second party are the following, gina-enumerate yun na, and the third party are the following. So
Can we not do that? I think it's very easy. Kung balanta naman lang kung ano ang roles and responsibility of each party, we can just put it here right away. That's just my opinion, but I respect the opinion of all the others. Madam Chair, as signified by our resource persons, I move that B-1-1 be laid on the table. Pending submission of the, pending compliance of the queries that, and the compliance of the documents, additional documents to be, and other, to answer the queries made by this august body. So moved. Any objections? None. Item B-1-1 is now laid on the table. Sanggunian in Action. Resolusyon para sa dugang nga fire truck sa probinsya, ginduso sang Vice Gobernador. Ginduso ni Vice Governor Christine Tingtinggarin sa ginhiwat nga joint committee hearing sang Committee on Public Order and Security kag Committee on Disaster Risk Reduction and Management sa October 4, 2023 nga dugangan ng fire truck sang probinsya sang Iloilo. Nakita sang Vice Gobernador base sa ginpresentar nga datos sang BFP6 nga kulang ang kadamuon sang fire truck kag angay nga dugangan. Nagadepende na ini sa pag-prioritize ng BFP6 base sa ila nga listahan. Nahibaluan nga may 3 ka fire trucks nga 40 anyos na ang edad nga yara sa Banwa sang Leon kag sa Banwa sang New Lucena. Ginpabutyag sang Vice Gobernador nga bisan paano nagnubo ang paglantaw sang tawo sa BFP ilabi na sa natabo nga sunog sa Dumangas nga naupos ang balay nga yara lang sa luyo sang fire station. Ginpanugyan sang Vice Gobernador nga mag-move forward kung paano maimprobar ang tion sa pagresponder kag sa mga kakulangan. Yara ang 14th SP nga magabulig sa BFP agud nga indi na matabo liwat ang kaangay nga insidente. Ginpangabay man sini nga ang BFP dapat mag-partner sa mga local chief executives kag hingyoon ang bulig sa mga tanod nga magbulig sa pagresponder sa tion nga magluntad ang sunog paagi sa paghanas sa ila. Ginpahayag ni Fire Chief Superintendent Jerry Candido, Regional Director sa Bureau of Fire, na may 91 ka-serviceable fire truck sa probinsya sang Iloilo, apang 39 diri ang angay na nga islan. Nahibaluan nga ang 39 ka fire trucks nga angay nga islan, 16 diri ang may edad na 20 to 30 years. 20 diri ang masobra na 30 anyos, kag 3 ang masobra na 40 anyos. Ginpabutyag sini nga 52 ka fire trucks ang less than 20 years ang edad sa probinsya sang Iloilo. Sa bahin sang kadasigon sang bumbero, ginhalimbawa sini ang natabo sa Sibunag, Gimaras. Bangod sa daan nga fire truck, naguba ang brake system. Bangod masubra na ini 30 anyos, gani na disgrasya bisan wala sang sunog nga respondihan. Nahibaluan nga sa Bugos nga Region 6, ginakulang ang BFP6 sang 1,924 ka personnel tungod nga ang ila kabugusan nga puwersa sa karon amo ang 2,339. Yes, I think if we are very idealistic, siguro mo iba na but I don't think it will ever happen in our lifetime. Ano nga ako, siguro can I just add a resolution to, again, reiterating, requesting na for additional fire truck for the province of Iloilo. Prioritizing kung sino man yung prioritize ta. Based on your list, if you can have a copy of the list na contain, no, General? Yes, ma'am. Yeah. The one that I gave you, ma'am. I don't have a list yet, no? Only the number, the quantity. Yeah. And these reports, ma'am, are given monthly in the quarters. Okay. As to the specific per station, ma'am, I will. Okay, lang kami, para we can also, that's will be our support. Ipadala ko kay chairman, ma'am. Okay, yeah, you can also the chairman or the secretary. I mean, balaan man naman yung in a way mapagpalupat man na, pero somehow basi man lang, no, mapamatian man kami yung baka-request na extra pahin. And other than that, no, yeah, I don't think, sir, I'm sorry, I have a list. Ano ning fire truck mo, 40, age 40 and above, diin ni siya nga panwaman sa Iloilo. May-ari ka din 3 o bilo. It's sad to see this, no? Kaya kapag 40 and above. Ang atong ang popular name na naman is Isusumurita. Isusumurita. That were given 1980. Ang Isusu Ford, ma'am, Ford. 80s. Leon, we have one. New Lucena, number 2. Yung mga Ford, Yeah. FMC,
American time 1965 na sa kami. But you're still working quite well. We are trying to push it more years now. Okay. Yes, sir. Okay. So, ang ano ko lang siguro, I mean, realizing also your predicament. Balanda nga, kulang ka mo tao, kulang ka mo fire truck, kulang ka mo equipment. But, at the end of it all, yun man, the people, ang ano pala perception ng tao, based on what happened in Dumangas. Now, kung daw nagdubo ang panunungan niya sa purifier, no? Because adjacent, almost adjacent, naging man ang area. Hindi mo na sila kabalo yun sa mga details no? Some facts ko na that, they don't consider that. But, ako na I think we have to move forward kung paano ito ma-improve, no? Ma-improve ang ating time of response, paano ito ma-improve ang kakulangan ta, no? Because we're here to help you out also. It's not gina-intriga ka mo or what, no? Mo na yan, paano mabuli na mo para tani nga mabuhay-buhay man ang inyong katabo, and hopefully it won't happen again, no? So, ang kung ano in our part as a legislative body, kung ano man naman mabuli sa inyo in legislative, like kung ano request na matunggang ta. And also, I hope we would also consider again partnering with your local chief executives. Kay di pala taman kung magamit taman mayo ang tanod, they can really assist as well. So I hope it will be also one of your considerations other than your CPAG program. Kailan hindi ako ang tanod makuha pa rin nato. No? Kaya hindi mataas ang mag-hire sa damo pa rin additional personnel, but somehow hopefully we can have more volunteers in the program. Thank you. Sanggunian in Action. Sangguniang Panlalawigan magasunod sa desisyon sang gobernador tuhoy sa nakuryente nga empleyado sa JPA Consultancy Placement Manpower Agency Inc. Matinahuron nga ginarekomendar sang Committee on General Services and Human Resources nga ginapamunuan ni 3rd District Board Member Matt Palabrica sa 63rd regular session sang 14 Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo nga adoptaron ang committee report kag gintalupangod lang tungod ang Sangguniang Panlalawigan magasunod sa desisyon sang gobernador. May kaangtanan ini sa sulat ni Attorney Maria Cecilia Makirang nga napatuhoy kay Miss Alma Ravena o IC General Services Office angot sa insidente sa tong August 19, 2023 samtang may ginahiwat nga pagpaninlo sa talatapan ni 5th District Board Member Carol V. Espinosa Diaz kung sa diin ang GSO personnel nga si Hazel Fernandez nagsuprer sa minor electric shock. Ginrefer ini sa komitiba samtang ginihiwat ang regular session sang 14th SP. Kag ginendorso sang SP Secretary Attorney Raul Josaico Jr. sa tong August 29, 2023 for study, report and recommendation. Sa tong August 9, 2023, ang talatapan ni Board Member Espinosa Diaz pagi sa sulat naghingyo sa Office of the General Services para sa personnel nga magpa-assister sa ila nga pagpaninlo sang ila opisina. Ginhiwat ang washout sa tong August 19, 2023. Dimalas tungod basa ang salog. Isa sa nagapaninlo nga nagausar sang electric floor polisher si Miss Hazel Fernandez. Nagsuprir sang minor electric shock. Gintawgan gilayon ng Safety and Security Services tuhoy sa insidente. Nagpakig-angot sa Provincial Civil Defense Operations Center kag sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Gilayon sila nga nagpadala sang personnel kag ginlantaw ang sitwasyon sang pasyente. Gindala ang pasyente sa Western Visayas Medical Center. Nagreklamo ang pasyente sang numbness sa iya lower extremities kag nabudlayan man magtindog apang siya ang gin-discharge tak na alas 3 sang hapon kag nagperma sang waiver. Sa tong August 22, 2023, ang pasyente gingkuha sa ilabalay ni Dr. Garcia. Kagliwat kay gindala sa ospital, agod madapatan sang proper medical attention. Natukiban nga may fracture siya, kag ginhanglan nga operahan. Ang Iloilo Provincial Government, paagi kay Governor Arthur Defensor Jr., nagpromesa sa pamilya nga ang gasto tuhoy sa plates para sa iya nga fracture ang abagahon sang IPG. Kag ang IPG maghahatag para sa anuman nga duga nga kagastuhanan sa iya
hospitalization. Ang JPA Consultancy Placement Manpower Agency Inc. ang ginarepresentar ni Atty. Johnny Bell Tanieza. Nagpromesa man nga magabulig sa paghatag sang kinahanglanon sang pasyente. Ang pasyente isa ka janitorial service sang JPA. Sa sininga insidente, ang Committee on General Services and Human Resources sang Sangguniang Panlalawigan may mga masunod nga obserbasyon. 1. Electrocution was an untoward accident. The janitorial services are qualified, equipped, and trained to clean the area of the Iloilo provincial capital. It was the first electrocution that happened for so many years. 2. The Iloilo provincial government has personnel on standby to respond in any case of emergency, and the time taken for them to respond and bring the patient to the hospital 10 minutes shows that they are practicing the quick response protocol. 3. The Iloilo provincial government, through the governor, has extended help for the patient and her hospitalization and other needs as mandated by the Local Government Code of 1991. 4. The relationship between the Iloilo provincial government and the JPA employee is clearly stated in their contract. Sanggunian in Action. Inyo nabatian ang deliberasyon kag aksyon sa 63rd regular session sang 14th Sangguniang Panlalawigan ng Iloilo. Pinaagi sa sininga programa, ginadala sa inyo ang tanan nga gintalakay para sa ihibalo sa mga pumuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Dapat makahibalo kamo sa mga balita, impormasyon, serbisyo kag dedikasyon sa makatapo sang 14th SP. Upod kay Vice Governor Christine Tingtinggarin bilang presiding officer, kag kabilugan nga provincial board ang mensahe, we act as one, we heal as one, and we shall recover as one. Balita halin sa Sanggunian, Elmalin Paredes aboard the reporting. Sanggunian in Action. Tubtub sa masunod nga simana, Sanggunian in Action. Sanggunian in Action. This time, nasugilan na naton si ex-officio board member Ramon Soliano sang PCL Iloilo na to'y ini sa ginhiwat nga committee hearing, joint committee hearing sang Committee on Transportation, Communication and Public Utilities nga iya nga ginapamunuan, kag subong man sang Committee on Public Order and Security kag Committee on Infrastructure na to'y ini sa sitwasyon kaimtangan sang Ungka flyover. May alayat nga po, no? Sa aton programa sa Sanggunian in Action. So gusto ko lang ipalabot, no, being the chairman on Committee on Transportation and Public Utilities nga nagpanguna sa pagpatawagid sang aton nga concerned agency, ang aton nga DPWH, no, about sa aton Ungka flyover sa update dira together with the Committee on sa aton nga public safety nga chaired by board member John Mundihan, kag sa Committee on Infrastructure nga chaired by board member Rolly, no. So kahapon nga adlaw nakabaton nga kita, no, sang third party investigation result, no, nga as committed to us during the committee hearing ni Director Oropel nga ifarnisan na kita niya, no. So, ang nabili na gid lang nga mga ano naton dito, ang nga gina-request naton ang daily monitoring report nila, no. Amo pa ina ang aton wala na baton, no. Kag ang aton nga gina-request, additional request, but it is subject to our committee report, no. Mga recommendation naton nga iba nga i-request sa ila, no. Just like what what agreed sa committee about sa deployment of the additional personnel nga nagamonitor sa ibabaw sa flyover, no. At least nga makontrol ang traffic dito, nga hindi nga magpinagusto lang ang ang saka dito, no. At least controlled traffic siya daw, and a minimum ang speed limit nga 30 to 40 lang. Ang iyang speed limit per kilometer per hour, no. So amo ina nga mga iban pa naton nga mga nga mga supposedly nga i-request, no, kag i-include sa aton nga committee report as well as the legislative action naton, no, sa sa party sa pagpatawag naton sa committee joint committee hearing. So kung tanawon mo siya, kung
controlled traffic lang siya, kag inner lane lang siya. So ga-assured sila nga 100%, no? Okay. Na safe siya, no? Nga pwede siya makadala, no? Kaya may jet crossing na sila ginhimo. Pero daw hindi pag kita kumbinsido sila, no? Kaya amo sadto nga mga ano naton, mga query naton nga what if abi kon mag full traffic siya, no? Okay. Kaya hindi naton makontrol ang sitwasyon, no? Base kung mag-stack up man dito, mag-stagnan ba dito ang traffic sa Christy King kag sa GT Mall. So both sides abi mag more than 36 light vehicles, no? Kaya ang ilang simulation test is only good for 72 light vehicles both sides, so 36 na siya. So kung magsobra dira, why nila na napasobrahan sa 72? So kung basi magsobra dira, kung hindi nila makontrol, so basi malain na ang integridad, no? Sang ilang assurance. So hindi sila ka-assured 100%. So amo ina kinahanglan control traffic, amo ina nga kita may mga recommendation kita dito nga ibutangan gid sang tawo nga makontrol sang pagpasaka kag nagka-control sang speed limit sa ibabaw. Kan nakita ta last time doon gawa sa salakyan doon naglabay lang sa babaw. Pero ang worry nga nakita ko sa statement ng subong is that kung magtiner ang salakyan sa babaw nga hindi siya kahulag bangod nga hindi siya kasulod to kay traffic. So man ang worry. Yes. Okay. Amoy na kay magpugok ang salakyan bala sa ibabaw. Kag kung naga-vibrate, damo ang ga-vibrate. Kundi ma-vibrate man na sa idalong. Correct. Ma-reflect man na sa idalong. Okay. So amo na ang ang may mga reservation kita regarding dira. So amoy na kinanglan controlled traffic siya. So that is why ang ilang pagpalabay is scheduled time nga hindi siya dapat sa mga tsimpo nga duga ginutok gid sa dalom. Kung nakita na sang amoy na nga may kinanglan may additional personnel sa ibabaw, okay, o traffic enforcer na naga-control dito, naga-control sang speed, no? Naga-control sang nagasaka. Na kung makita niya nga nag-stack up na sa piyak, i-control niya na dira. Hindi na pagpasakaan. Okay. Amo na siya. Para at least na-control traffic siya. Pero ang ining solusyon nga ginatag subong at least nalabayan sa nakabuhi siyang traffic sa dalom. Hindi man niya nagakulugan nga mga permanente na ini o kung may ginalantaw pag silang solusyon pag sa sinang ungka flyover. Yes. According kay Director Oropel, may advice na sa Manila, no, sa central office ng DPWH nga may budget na, may initial budget na nga 100 million. So anytime from now, base nga ma-schedule na sila for closure liwat. Okay. Para at least nga ma-start na ang construction liwat dira, ang retrofitting sang ungka flyover. So portion na ko nung bilog gyapon nga structure ang ilang konon kayo kon. Daw sa according sa iya daw halos tanan gid. Tanan nga piers kay daw pero ang i-retrofit nga ibtangan gisang bagpo nga piers ang poste gali ang pier 4, 5 and 6. Okay. Ang others gali nga mga piers naton daw i-jet grouting nila, pero ang iya nga jet grouting man gyapon daw parehas man kadalom sang retrofitting niya sang sang pilote na. Sa didto man siya malabot sa 47 meters downstream man gyapon. Okay. So at least sa subong pagisi mong pag-iwat sa committee hearing naklaruhan ang sitwasyon sa nasang ungka flyover. Kag at least ang kangawa sang pumuluyo nga naglabay dira mangpan man nila kon nga ang ginalimitahan ang paglabay sinadra sa ibabaw. Yes, insakto may gubert, no? Kaya bisan kita mismo nagakangawa sa una, no? Kaya why kita sang konkreto nga basihan bala. Ngati why sang assurance coming from the concerned agency, concerned person nga nagapanguna dira, no? Kaya kung kisa haka-haka lang, no? Yes. So why kita clear cut nga explanation coming from the concerned agency. So dira with the help sang committee nga nag-conduct sang committee hearing. So at least naklarado ang tanan. Daw may direksyon na kita may masanag na kita nga padulungan
kag may sandigan kita, no? Para at least ma-assured mo ng aton nga publiko nga ang aton ginahimo subong, ang ginahimo sa DPWH subong nga control traffic nga palabayan ang Ongka flyover, daw may assurance man sila. May assurance na kita kag ang aton gid nga mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. Sanggunian in action. Sa ngalan ni Vice Governor Christine Tingting Garin sa atong SP Secretary Attorney Raul Josico Jr., kabilugan nga katapos ang 14th Iloilo SP kag bugos nga puwersa sang Sanggunian in Action program. Diri na magatakop ang ining edisyon sa aton programa, Sanggunian in Action. Mabatian diri sa Bombo Radio tag sa Domingo, alaw na sa ngapon. Makitaan mabasahan sa Facebook page Sanggunian in Action. Sa padayon nga pagserbisyo sang 14th SP sa inyo, ini ang inyo alagad Bert Ladara nga nagapanumdom. We do not only heal as one but recover as one. Keep safe everyone. Sanggunian in Action. Inyo nabatian ng isa naman ka mabinungahon nga edisyon sang Sanggunian in Action. Padayon na lang ang inyo nga pagpamati sa sininga programa, Sanggunian in Action. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.